Sa number 7, isa ka balay. Nalakip na ang bagong ginamang na bakal ng motorsiklo ang nasunog sa Banwa sa Murcia. Aktual nga pagkasunog, nakuhaan sa video. Nakuhaan si netizen nga si Angel Tuapis sa video aktual nga sunog nga nagluntad kagabi sa Barangay Salvacion sa Banwa sa Murcia. Makita ang pagtingwa pa sa mga residente sa lugar nga mapalong ang kalayo apang wala ginila matapna bangod sang nagdako na ang kalayo. Isa ka balay ang natupok kag nadala pa ang motorsiklo nga nagapark sa amuman nga balay. Sunod sa Bureau of Fire Protection sa Murcia, nagsindi sang kandila ang tag-iya sang balay sang among gabi sa iya nga altar kag iya ini napabayan sa iya nga pagwa. Ini ang posibleng gitunaan sa pag-ibuwal sa kalayo sulod sa BFP bangod sa malapit man ini sa kurtina. Wala man sang casualty o nasamaran sa nagluntad nga sunog. Wala ang motor ba ina hindi na matatabagan. Dapat mo sila. Kaya sila so man. Kaya din.